Kag sa number 1, Negros Power nag-anunsyo nga ang balayran sa kuryente para sa bulan sang Hunyo magasaka sa masobra 2 pesos. Posible nga magasaka pagid ini sa masunod nga mga binulan. Ang rason, mahal man ang baligyanay sa supply sa kuryente bangod ginakulang. May report si Richard Caballero. Sumugod buwas nga adlaw, Hunyo 16. Ipatuman na sang Negros Electric and Power Corporation ang 2.46 pesos per kilowatt-hour nga saka sa sukot sang kuryente para sa mga residential consumers. Sa bulan sang Mayo, yara pa lang sang 11.38 pesos ang presyo sang kuryente. Apang buwas, magasaka na ini sa 13.84 pesos per kilowatt-hour. Ini bangod sa kakulang sa supply sang kuryente sa bug-os nga Visayas, nga nagtugaman sa pagmahal sang generation cost sang NEPC. In fact, we have projected another round of increase by next month. It's because this cover, as what I mentioned, is April 26 to May 25. The problem is only take effect last May 12. But take note, starting May 26 until now, as we speak right now, there is still ongoing insufficient capacity. Kung magpadayon ang kakulang sang supply, posible nga magsaka pagid sang duga nga piso tubtub 2 ka pesos sa bulan sang Hulyo. Nangin sunod-sunod ang pagpaidalom sa Visayas Grid sa yellow kag red alert, bangod sa kakulang sang power supply sa Visayas kag bangod man sa pag-shutdown sang pila ka mga planta. Isa pagid sa ginalantaw sang NEPC nga rason sa pagkulang pagid sang power supply nga magaresulta sa dugang pagid nga saka sa bilis sang kuryente sa masunod nga bulan, amo ang 7.8 magnitude nga linog sa Mindanao nga nakaapekto man sa mga planta. Sumugod Mayo 12 tubtob Mayo 25, may 3 na kaplanta sa Visayas ang nag-shutdown, samtang may 19 naman kaplanta sa Luzon. Ini ang nagresulta sa pagkulang sa supply sa Visayas nga nangin rason sa asod-asod man nga rotational brownouts. So there are 2 things. So number 1, if the supply component, which is the generating capacity, which is the beyond auto control of Negros Power, once there is still a lack in terms of capacity currently now, we expect a higher rate for the next few months. It's because this is the, we can say this is a national problem. It's because not only Negros Power is affected by this insufficient capacity, but for the entire Visayas area. So this is something that we need to address, that we need additional capacity in the Visayas for the sake for us to have a better competitive rate and sustainable electricity. It's because the highest cost of power is no power at all. Suno sa Negros Power, nagasaka ang demand sang kuryente sumugod las 2 sang udto tubtob las 12 sang kaagahon. Bisan may El Nino alert nga ginaabiso ang Pag-asa, nagahaylo ang NEPC sa mga konsumidor nga magkinot sa kuryente, ilabi na nga nagapadayon pa nga wala naga-operate ang pila ka mga planta sa pungsod. Here, we're appealing to the consumers that hopefully they can limit and mitigate its impact by simply as to conserve energy by proper utilizing sa ating mga appliances. Then siguro basic man pag-conserve like turning off the lights, proper ventilation. Ini ang pinakamataas nga pagsaka sang kuryente sa sini nga tuig. Kung madugangan na ang supply sang kuryente sa pungsod, may posibilidad naman nga magnubo naman ang bilis ini sa masunod nga mga binulan. Richard Caballero para sa Digicast Negros.